Last week, mga kapihan kagalan-an nga may pinasahi nga view ang aton gigatuan sa aton paglibot diri sa Banuas ang ilog. Subong aga, ato naman katuan ang isa ka fish farm. Nga Asian-inspired ang cottages kag syempre ang paborito ko kag paborito naton tanan, food trip sa ilog. Gikan sa barangay Dangkalan nga sentro sa negosyo sa ilog, kadto kita sa barangay Bukana, ang lugar nga ginakadtuan sang mga mahilig magkaon. Una kita anay sa Zafra Fish Farm. Pag-abot mo pa lang sa entrance sa lugar, may pila ka mga pahanumdum. Hindi pwede maghaboy basura bisan diin. Hindi makadalas ang alcoholic drinks kag hindi pwede mamuksi sa mga bulak kag tanom. Hindi man pwede ang wala sang face mask kag dapat may social distancing. May gamay lang nga lalakton pasulod. Pagsampot mo gid sa sulod, ang ini nga mga sculpture ang maga-welcome sa imo. Mismo si SB members ang kawayan nga si Macdoting Zafra ang nag-welcome sa amon sa farm. Kagang iya anak nga si Attorney Maclord Zafra, amo naman ang nag-tour sa amon. Sunod sa kay Attorney, punong lang gid una ang ini nga negosyo. Nagtukod sila sa mga Asian-inspired cottages para may palahuwayan ang pamilya kun weekend. Kag sa imo pagpahuway, doyara ka lang sa iban nga lugar. Sa tuanay, bukas lang ini sa publiko, pero bangod sa pandemic, ginsirad-an. Kag sang January 16, liwat ini nga ginbuksan sa publiko pero may entrance fee nga 30 pesos para may income man ang mga caretaker kag nagabantay nga mga empleyado sa farm. Yes, it's actually a business, fish farm gid siya. Fish farm gid siya. And then gin-develop lang namon as our weekend retreat. Oo. Pero well, people come in and we allow them to come in lang. We do not charge anything, pero because of the pandemic and to help to cushion the impact sa amon mga workers and to give them livelihood man. Kung uyag mo magrenta sa cottages, dapat magpabook pinagi sa ilang nga Facebook page kay limitado lang ini. Pwede makasalo-salo ang pamilya sa cottages samtang gina-enjoy ang mabugdaw nga dapyas ang hangin. Yara ka man matuod sa punong pero pagbalikid mo sa likod, amo sini ang imo nga view, kabukiran. Pwede makaboting, may pagkaon man nga ginaserve. Ginpili nila nga hindi magkompetensya sa mga karan-an sa gwa sang farm para binuligay sila sa pagtipong sa turismo. We decided against serving lunch gid in deference to the existing talabahan and food industry here in Bukana. So we do not want to compete. What we want is to complement the existing we are just a small community. Yes, and yes, we yes. want to also help each other. So kami we decided to offer something wala sa ila. So as not to compete directly against them. So we have snacks, we have coffee. Ang ini nga lugar perfect para sa pamilya kag luyag magpaliwaliwa kun weekend. Gikan sa Zafra Farm, kadto kami sa ginamini attorney nga kalan-an sa barangay Bukana sa gihapon. Diri kami manyaga sa Jonah Talabahan. Ang Jonas ang pinakauna nga nagsugod sang kalan-an diri. Isa man ini ka inspiring success story ang pagdako sang ilang nga negosyo. Naistorya namon si Manang Jonah. Negosyo na gali sang ilang nga pamilya humalin sadto ang Talaba. Sa 1995, ginsuguron Manila sang iya nga mister ang ini nga negosyo. Halin sa isa ka lamesa, amat-amat nga nagdamo kag nag-expand. One basket, one table, one kamalig, isa rin mo lang na. Tapos kada may mag-customer kami, add naman kami one table, everyday one table, kasi ang nagkaon ko, subong. Mabalik naman, liwat pagkaaga, bali madugang na, manghagad na manghagad, basta na nagdamo.
Bisan kuno wala siya sa tinapusan, nag-uswag ang ilang negosyo bangod humalinsad tutub-tub subong. Sila mismo ang nagapangamot sa pagpadalagan sini. Siya paganigyapon ang nagaluto kag ginatatap niya ang iyang mga customer bilang pamilya. Ang ilang nga kalan-an nahamtang mismo sa suba kag mangroves ang imo nga palibot. Imagine na bala, nagakaon ka kag amo sini ang imo nga view. Pero ang pamangkot ko yaman ng Jonah, namit ang talabasang ilog because Different sa iban nga mga food nga mga persabi mga taraba, mas nami kidya ang products ng ilog. Namit aya limpyo aton suba. Tapos nami kidya kay tindo. sa tanang produkto yung lagi nang ginapabugas. Yes, correct. Talaba, alimango. Okay. Magluwa sa talaba, bugal man kuno sang ilog ang ilang alimango. Abe, tilawanta. Ari, handa na ang lamesa. May mainit na sinugba nga bangros, may alimango, may pasayan kag syempre hindi madula ang talaba kag isa ka kaldero nga rice. Nalaway ka mo ay. Ble, patya. Pero namit ha, in fairness, namit gid. Dako ang epekto sa ilang negosyo sa pandemic pero subong, amat-amat na sila sa pagbangon. Nagapati si Manang Jonah nga kung mag-okay na ang tanan, balik man sa normal ang lakat sang ilang negosyo. Next stop, kadto kita sa town proper sang Ilog. Dili naman kami sa may kilid-kilid balay kalan-an. Hindi pwede magpauli nga wala kita sa may natun-an. Gani ini ang amon nga last drop kay diri kono. Magluwas sa manamit nga pagkaon, pagwa mo may natun-an ka pa. Abi, pilawanta. Suno kay Sir Roy, ang Ilog ang pinakauna nga capital sa Negros kag Siquijor. Giningadlan ini nga ilog bangod sa mga suba nga nagapalibot diri. Mahilig si Sir mag-share sang history sang banwa kada may magkadto diri nga mga bisita. Gusto ko ibaligya ang turismo sa ilog. That's why nga amon nga gina-prepare di mga pagkaon gid sa ilog. Sa ilog mismo nga mga dishes. Then daw gin ano namon conceptualize namon bala nga ng culture and art ng ilog nga amon ibaligya sa mga bisita. May ara kami gani nga mga local heroes namon nga ang mga bagong henerasyon hindi na kilala sa ila. Okay. Let's say si Pancho Villa. Pancho Villa was born sa August 1 diri sa Ilogit. And at age of 12, nag-transfer sa Iloilo para mangita sa obra. May payag-payag nga pwede maokupar. Ini ang ginatawag nga payag ni Ellen, nakapangalan sa lola ni Sir. Sa salog magapungko samtang nagakaon, parehos kuno sang una sa ilang nga sitwasyon sa ilang nga balay. Sa isa ka dingding, may mga nakasulat nga mga tinaga, ini kuno, mga karaan nga mga tinaga sa mga taga-ilog. Luyag ni Sir nga hindi malipatan sa mga hubines, gani bumutang ina mismo sa dingding. Ano sa mga words na? Ini mga words nga rin, let's say kanon. Ang kanon is rice, kanon. Muna yan sa ilog yung mga O bata. kanon. Dahil may ara kami nga kanon sa anglo. Bali ang kanon naman sa anglo, amo na siya sa rin ang do ara sa paya bala. Kaya amo na siya ang dati gidya nga mga balunan sa mga ilog noon, maglakad sila sa kung sabihin sila, paya ang ginabutangan nila, so kanon sa anglo. Okay. Dahil may ara kami dira sir nga atangan. Atangan, ini. Hagdanan. Atangan. Okay. Tapos, Tampuengas? Anong tampuengas daw langat-langat. Daw hyperactive. Okay. Oh my gulay. Wala gid ko mag-expect nga pagkatapos namon panyaga, may pagkaon pagid nga nagahulat sa amon. Lantawa bala kung ano. May seafood kare-kare, may ginataan nga alimango, may lukon, may bangros,
Siyempre, hindi madula ang talaba. Ang ilang bestseller nga sisig, kag may pa-burger si sir. Nakaibalo ka mo bala nga pati ang iyang burger himo sa puso sang saging. Sir, puso sang saging because Kay ang ini nga area dati kuan ini nakasagingan. So nagaserve man kami mga ungkan nga puso. So dira subong niya puso kini nga burger. kadamo-damo sang ginpreparar ni sir. Halos nalipatan ko na ang ngalan ko sa kaon lang nga kaon diri sa ilog. Sa isa ka wall, kung sa di inabutang ang mga pagkaon, may mga tinaga nga naga-describe sa pabatasan sa mga taga-ilog. Isa ka tinaga diri ang mas lingko nga maka-best describe sa mga tawo nga ako nasugata sa akon pilalang ka oras nga paglibot. Mainabi-abihon. Tanan sila nga nasugata ko, gina-welcome ko nila sa ilatag sa ka mga lugar. Sa pagbiya ko sa Sinigabanwa, isa ka bagay ang sigurado, mabalik kid kuya. Amo to nga kinananay nga hindi bi. Nalagaw mo na bala ang 31 ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental? Kung wala pa, ano na ang ginahulat mo? Huli ka natin nga matibong liwat ang lokal nga turismo, pero hindi pagkalipatan ng minimum health protocols. Ululupad kita sa pagbangon, ako si Romeo Subaldo kagini ang